Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Western Visayas, kagiriman sa syudad sang Bacolod. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karong nga adlaw Biyernes, Agosto 6, tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. 100% sang active cases sa syudad sa Bacolod yara sa isolation facilities. Istrikto nga pagbantay sa mga entry points sa Negros Occidental. Preparasyon sa probinsya batok sa Delta variant. Sa mga nagapangunang nga balita national, Pilipinas nakarecord sang mas sobra 710,000 kada bakunahan sa isa lamang kaadlaw. 8 ka lugar sa NCR kag 20 ka mga lugar sa 11 ka rehiyon sa Pilipinas naka-alert level 4 bangod sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa ngaton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mayong gabi sa kay Naisel Fabol, kay Rona Inapan Inggohong, naga-monitor ko no from Barangay Singkang Airport. Salamat gid. Si Sir Alex Montesa, mayong gabi. Sa kay Sir Alex Fuentes, mayong gabi man. And also mayong gabi sa kay ay dili gabi. Dito sa ila gani siguro ay, no? Sa kay Mama sa Mayo with Doc Matt Mayo dito sa Rochester, Minnesota. Kay Mama Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Good day dira sa inyo. Okay. Sa kay Mama Ana Sinoro, mayong gabi man. Sa kay Sir Noel Amar, si Sir Melily Oigo, and si Ma'am Jean Oy, si Sir, kag kay Ma'am Lily King. Salamat din. Ma'am Rhea May Salvador Ladio, good evening man. Sige. Salamat sa inyo nga pag-monitor sa Biyernes nga edisyon sa Aksyon Balita Evening Edition. Sige. Ayo Sir Alex. And also sa mga members ng Energy Funds Club, no, mayong gabi man dira sa inyo. And by the way, sa mga ka-action naton nga nagpadala diri sa inyo nga mga entry. And speaking of, sige na siling ba naton nga top fan. So bantay-bantay kamo kay basin dugay-dugay inyo dira ngalan ang amon nga Malawagan. Okay? Standby lang kag mag-monitor always kag tinguhain nga makakuha ninyo ang top fan badge, and also syempre nasunod ninyo ang tanan yang mga mechanics na para yang ma-consider ikaw as top fan, no? Hindi lang na siling yang tungod na kuha mo ang top fan nga badge
automatic ikaw na ang madaog, kundi may ara ka pa sang kinahanglan nga sundon. Kay para yang syempre mas makuha ginaton, mas mapili ginaton ang deserving, di ba? And syempre, kung hindi dira madala sa top 1, may ara pa gid nga pwede kaya matawgan kung nagpadala ka diri sa imo nga entry. Madumduman ninyo nagligad, no? Kaya actually continue ini siya. So pwede ka mo sa gihapon makapadala sa inyo nga entry. Kag kun matawgan ka mo namon, make sure nyo lang nga makasabat ka mo agad-agad, no? Kay para automatic 500 pesos, ha? Sige, bantay ka mo always, monitor ka mo or check nyo ang amon nga Facebook page kay para mangin updated ka mo. Okay? Sige, si Ma'am Homa Lumena, good evening man. Sige, salamat sa inyo nga pag-monitor sa subong nga gabi. Continue lang sa pag-share, no? Sa mga gina-post dira namon and also para yang magdamo pagidang aton man nga mga malaputan, no? Sang information nga gina-share sang Aksyon Radio Bacolod. And also, syempre, madamuan maka-intra sang pa-promo sang Aksyon Radio. So, sige, good luck sa aton nga mga ka-action. And standby para sa aton nga local news. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:12, kakaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginpahayag na Executive Assistant Ernesto Pinida ang head sa extraction cluster sa Bacolod City nga yara sa isolation facilities ang tanan nga active cases sa COVID-19. Sa Facebook post sang syudad, ginpahayag ni Pinida nga nagakahulugan nga ang tanan nga pasyente nga positibo sa virus, lakip na ang yara sa line list ang ginsaylo na halin sa ilabalay pakadto sa mga gindesignar nga quarantine facilities sa natalana nga oras. Ginpanginbulahan naman sang Emergency Operations Center Task Force o EOCTF ang ginhimo sang extraction team nga ginalantaw dako ang mabulig sa kabilugan nga sitwasyon sa COVID-19 sa Bacolod. Sunod kay Bacolod City Administrator M. Ang, importante ang zero backlog sa extraction, ilabi na sa pagpanubo sa COVID-19 cases sa syudad sang Bacolod. Sa dugang nga balita lokal, ginpahayag ni Emergency Operations Center o EOC Executive Director M. Ang nga mas nagdamo pagid ang luyag magpabakuna sa syudad sa Bacolod. Ini matapos ang nakalinyada karon nga mga kompanya, subdivision kag madamo pa nga grupo sang pumuluyo nga ginapadulungan sang EOC vaccinator. Suno kay ang ginhimo ini nga ideya agud indi magdagsa ang mga vaccination centers ang mga nagpabakuna kag malikaw man sa paglatnanay. Dugang pa sa Executive Director, 300 ka personal o kung sobra pa sa isa ka kompanya, pwede gid na makapaschedule sa EOC. Samtang, nagapadayon man ang mga vaccination sa mga malls kag barangay. Vaccination drives may mga government offices or mga companies na tandamo na empleyado, so kami on-site vaccination. Ang kabahin sa palayag ni EOC Executive Director M. Ang. Sa iban pa nga balita lokal, ginmando ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson ang istrikto nga pagbantay sa mga entry points sa probinsya sa Negros agud nga malikawan nga magsulod ang Delta variant. Suno sa gobernador bangod sa pagdamo sang variant sang COVID-19 kag may mga reported nga mas makalalaton kaangay sang Delta variant, sige-sige ang pag-require sa mga nagasulod sa probinsya sa negative RT-PCR swab test result. Ginasentro man ni Lacson ang panawagan sa mga pamilya nga likawan ang magpatigayon sa pagtipon-tipon bangod diri nagaumpisa ang pagdamo sang
ma-record nga kaso sang virus. Suno kay lakson sila sa probinsya, ila ginahimo ang tanan para hindi makasulod ang Delta variant. Nga rason nga himuon man sang pumuluyo ang ila sini obligasyon bilang isa ka nagrense nga hindi magkalipat kag ipatuman ang health safety protocol. Sa dugang pangabalita lokal, madamo sa gihapon sa mga nagaka-intercept ang Task Force African Swine o na Task Force African Swine Flu nga nagapasulod sa pork and pork products sa probinsya sa Negros Occidental gikan sa mga lugar nga may mga kaso sang ASF. Suno kay Provincial Veterinarian Dr. Renante De Sena, ginasulod sa mga nagakadakpan nga persona ang produkto sa ilang mga check-in baggage rason nga makita sang otoridad. Naibaluan ang rason sa mga nagakadakpan nga wala sila ginasaway sa mga airports sukon seaports sa ilang point of origin. Rason nga sa ilang paghangop ginapahanugutan lamang nga makasulod sa Negros. Parayag pa ni Desena, wala na sa mga konsiderasyon nga ginapatuman ng task force kag istrikto nga ginadumilian nga makagwa pa sa puerto ang ginadilian nga mga produkto rason nga ila ini ginapabalik o kon ginasunog. Sa dugang pangabalita lokal, ginpalayag ni Bureau of Jail Management and Penology Region 6 spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio nga may nabaton sila nga report nga handa na magsungka sa otoridad si Alejandro Montoya apang ginakabalakan sini ang iya seguridad. Suno kay Duhilio sa buligman sang impormasyon o kung mga impormasyon nga ginhatag sa mga kaupdanan sini nga nagpalagyo nga sanday Daniel Tamon kag Francisco Ipugon rason nga may mga posible lead nga nakuha ang otoridad. Dugang pa nagakooper man ang pamilya ni Montoya sa ginapatigayon nga investigasyon kag manhunt operation sa BJMP kaupod ang kapulisan. Panawagan ni Duhilio kay Montoya nga magsungka na sa otoridad kag nagpromisa nga masiguro nga makuha sini ang iya kinamatarong. Sa madumduman, Hunyo 29 sang kagahon sa nakapalagyo gikan sa Negros Occidental District Jail ang mag-utod nga napatay nga sanday Marvin kag Danilo Celeste samtang liwat na manadakpan sanday Daniel Tamon kag Francisco Ipugon. Sa katapusan nga balita lokal, wala pa makuha sa pamilya ang isa ka ginaligar miyembro sa New People's Army kun NPA nga napatay sa enkwentro sa sitio Binigsian, Barangay Santol, Banwa, sang Binalbagan. Suno kay Police Captain Elender Bosquillo, ang hepe sa Binalbagan PNP, ang napatay hindi kilala sang pumuluyo sa nga mga barangay kay ginakuno-kuno kay iniya taga syudad sang Gihulngan, probinsya sang Negros Oriental. Samtang gin-release ng Binalbagan PNP ang isa sa duha nga ginaligar miyembro sang NPA nga nadakman sang Philippine Army sa uban nga barangay. Pahayag ni Bosquillo, wala sang ebidensya nga nakuha kay George Francis alias sa Pacquiao o partner, gani ginpapuli ini pagkatapos ng 36 oras nga reglementary period. Nagapabili naman sa custodial facility si Eduardo Mission alias sa Edo, bagod may pending ini nga warrant of arrest sa kaso nga pagpatay dito sa probinsya sa Negros Oriental. Mga buwan, mga gawin na tatawag sa fight. Dito na ako na isang ang baka na-action nila. Tapos sa pagkandak ng investigation dahil interrogation sa buha sa pagsipan ng mga record nila, na-discover nga ang sasanangan ng action na i-building warrant of arrest. Ang kabahin sang palayag sa Binalbagan na PNP Chief of Police, Police Captain Elender Bosquillo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Sa aton nga mga ka-aksyon, hindi malikawan nga maghina.
Kagaron sa detalye sa atong mga nagapangunang nga balita national, gin pa idalom sa alert level 4 ang 8 ka lugar sa Metro Manila kag mas sobra 20 pa ka iban gikan sa 11 ka rehiyon bangod sa mataas nga kaso sang COVID-19 kag hospital occupancy rate. So kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, buod silingon sang alert level 4, ang lugar gin classify bilang moderate to critical risk kag may healthcare utilization rate nga 70% pasaka. Sa Metro Manila, ang mga lugar nga ginpaidalom among Las Piñas, Muntinlupa, Pateros, Quezon City, Taguig, Malabon, Makati kag San Juan. Samtang ang mga lugar naman nga ginpaidalom sa pareho nga alert level amo ang Apayao, Baguio o kung Baguio City, kag Benguet sa Cordillera, Ilocos Norte sa Region 1, Cagayan, kag Nueva Vizcaya, Subuman, Quirino sa Region 2, Angeles City, Bataan, Olongapo City, Pampanga, kag Tarlac sa Region 3, Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, kag Lucena City sa Region 4A, Iloilo Province, kag Iloilo City sa Region 6, Cebu kag Cebu City, Subuman, Lapu-Lapu City kag Mandaue City sa Region 7, Tacloban City sa Region 8 kag Bukidnon sa Cagayan de Oro City, Camiguin sa may Region 10, Davao City sa Region 11 kag General Santos sa Region 12. Sa dugang pa nga balita national, target sang gobyerno national nga mapasaka sa 30% ang kadamuon sang fully vaccinated nga mga persona sa katapusan sang Agosto agud malabot ang handong nga herd immunity. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa karon, malapit sa 15% ng sang populasyon ang nabakunahan batok sa COVID-19. Subong man, target sang gobyerno nga mabakunahan ang 50% sa populasyon sa Metro Manila agud malabot ang population protection tungod sa pamahog sang Delta variant. Sa naibaluan, ang Metro Manila naka-enhance community quarantine tubtob Agosto 20. Alas 6:30 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa bagong mga quarantine classifications nga nag-umpisa sa karon sa Metro Manila kag iban pa nga parte sa Pilipinas, nanawagan si Deputy Speaker kag anay Senador Loren Legarda para sa mas hugot nga pagsunod sa mga ECQ protocol agud makontrol ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Ginapahanumdum ni Legarda ang tanan nga ang lockdown maghatag sa gobyerno kag mga healthcare system sang oras agud maghanda para sa posible surge o kun hinali nga pagsaka sa kaso sang virus bangod sa Delta variant nga na-report nga mas madasig makalaton ikumparar sa nauna nga mga variants. Dugang pa ni Legarda nga ikaayong lawas kag kaluwasan sang pumuluyo kinahanglan mangin masami nga prioridad sang gobyerno kag kada LGU. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Pag inyo gin pamatian ang kabugusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Agosto 6, tuig 2021. Sa liwatan inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,